Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Action Radio Philippine Standard Time, 1:38. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This portion is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Okay, aloong na 39 Action Radio Philippine Standard Time. Kag syempre man, welcome sa ating pagpangalagad karon nga hapon sa palituntunan. This is my life. Webes nga adlaw, Enero 16, tuig 2020. Syempre, ang inyo kubos nga lagad si Tita Wilma po ninyo tubdubdak na stress sa karon nga hapon. Kag antes man si Tita Wilma malipat, madamugin nga salamat sa iton man sa ni partner kahapon nga adlaw nga nagtalos kay Tita We si Inday Dorel. Salamat gid sa imo. But anyway, sa karon nga hapon, no matter what kinanglan iya magapadayon kita sa aton pagpangalagad, that is that this is my life. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala,
paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Alaw na 44, Philippine Standard Time. Yes, sa liwat, nagapay si Tita Wilma sang katahuran. Mayong hapon sa inyo, tanan kag-welcome sa itong pagpangalaga diri sa This is My Life. Karon nga adlaw, sa nasilina ni Tita Wilma, Huwebes. Happy Thursday sa tanan. Enero 6 to Enero 16 tuig 2020. Sa ito man mga palangga nga mga tagpalamati dira. Sa karon man nga hapon, ang aton lang mahambal jutay nga pahinumduman sa aton sa mga kauturan nga padayon kita nga magapangamuyo sa aton nga mga kauturan nga naapektuhan sa Taal Volcano, no? Hindi kita maguntat sa pagpangamuyo sa mahal nga Dios nga hatagan sang sabat ang aton man pagpangamuyo para sa aton mga kauturan nga naapektuhan sa asphalt sa paglupok sang Bulkan Mayon. Bulkan Taal, I'm sorry. Kag syempre makita may naton ang sitwasyon. Hindi man naton makita personal. Pagi iya sa mga gina-share sa aton mga kauturan sa social media, sa telebisyon, makita naton ang sitwasyon dito mga kasapatan, ang tanom, ang mga pamalay, ang mga kasapatan. Ano ang madulot sina para sa aton man mga kauturan, di ba? Sa mga pumuluyo nga dito, but so far gani kagabi sa aton man nakitaan sa telebisyon nga ang Department of Agriculture kag Department of Health nagpahayag iyan naghatag advisory nga kung mahimo hindi kita magkaon sang isda nga tilapia kag bangros halin sa
Taal Lake. Kay para sa ilat, delikado para sa ikayong lawas ng aton mga kauturan. Siyempre man, sa gihapon ang alert level 4 nagapabilin no sa Bulkan Taal tungod sang sulfur dioxide nga padayon nga ginabuga sang Taal volcano. Hamakon mo ina, no? Padayon siya nga nagabuga kag makita naton ang let's say mag-aerial view abilan tawon mo ang mga kakahuyan kag ang mga atop sa mga pamalay masakit man. So, amo nang gusto ni Tawe nga mapabatigin naton sa inyo ang bugos naton nga ambahanon ang atong sini opening song tag sa kahapon ng Healerland nga yes, pagkamayong lang sang Ginoo ang tanan nga kaluuyan man kita. Hindi kita maguntat sa pagpangamuyo kag paghiyo sina sa iya. Alauna 47 Action Radio Philippine Standard Time. Siyempre, aton matahom nga lalantunon bantayan ang sulat nga basahon ni Tita Wilma karon nga hapon. Upod man sa aton personal advice, personal opinion, kag ang inyo man mga greetings, kag ang inyo man personal nga suggestion para sa aton letter sender karon iya nga hapon. Paagi sa aton text hotline. Sa mga nagpamati sa ilang mga transistor radio. Arang itong text hotline 0938-225-5017 sa liwat 0938-225-5017. Kag magluwas sina, arang aton nga Facebook Live, syempre, pwede ka mo dira makashare man. Inyo mga greetings, inyo mga opinion, kag ang inyo man nga mga matugda, no? Nahanungod sa nagkatabo sa aton sa kalibutan sa karon ang aton pagpangamuyo, no? Kung panumdumon talaga katabo sa aton kalibutan, pasensya lang kay aton sini may problema siya pero okay lang na siya padayon si Tita Wilma. Kaga magluwas man sa inyong mga reactions karon, ang ginabantayan man nga mga horoscope pagi sa inyo tag sa zodiac sign, hulaton nyo ina sa last part sa aton pagpangalaga. Dupod man ang aton sini mga maswerte nga mga numero. Mga maswerte na ito nga mga numero. But anyway, andes ang tanan, ang ito na matahom nga lalantunon sa sininga hapon. Para sa iton mga young at hearts, sa mga senior citizens, sa mga may edad-edad na dira nga, makapahanumdum sa ila sa nakalikad, makapahanduraw sa ila, sang ila sini mga inagihan. Okay, I love you because from James Reid. James Reeves. I love you because you understand.
Love You Because from Jim Reeves. Siyempre, padayon man kita nga magpabati sa inyo sa nga matahom neton nga lalantunon. Wilma sa pangalaga diya karon nga hapon ay nahamot. But anyway, sa aton man mga kauturan nila, especially sa mga nagakinahanglan sa mga matahom kag preska nga bulag, hindi nyo pagkalipatan. Ara sa likod sa Bacolod Bay Center. Ara sa likod sa Bacolod Bay Center sa Ferrero Street. Ferrero Street. Ara dira ang Johnny and Christine Flower Stand. Pangitaan nyo lang ang Johnny and Christine Flower Stand, makita nyo gid na iya na. Kag syempre, pwede man kamo magka-contact sa ila sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Para si Mami kag si Tintin nga mag-entertainment sa inyong mga enquiries para sa mga, let's say, okasyon nga gusto ninyo dekurahan sa mga matahom nga bulak o kung para man sa inyo mga palangga sa kabuhi. Okay lang na, Tita We. Okay, sa pila man naton ka mga greetings, dira ka Angel Cuevas Barredo, mayong hapon tawe. Salamat. Kag, Wilma, pamati lang kami sang apo ko diri sa La Carlota City. Salamat, Julio Soles. Kag kay Maria Luz Grijaldo, tawe mayong hapon. Sorry, kahapon nagmessage. Why na iaday kaso, no? Ara ako sa birthday party na send ko. Kay mahina ang signal. Nabasa na ito ni Inday Doral kahapon, ha? Okay, thank you, Gid. Kag, good afternoon, no? Maria Luz Grijaldo Macuna. Kay KJ Cristobal Bleacher, sa Hello, Tito We, mayong hapon, tamyaw lang ko. Sa Barangay Santol, Binalbagan. Happy Fiesta! Watching Quezon City, Manila. Okay, diragali sa Santol, Binalbagan, Fiesta Subong. So, enjoy lang kamo dira. Kabay patagaan lang kamo maayo nga panahon para nga mag-enjoy kamo sa inyo ka-fiestahan. Salamat, Gid. Alauna 54 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang kamo dira. Si Tita Wilma magabalik pagkatapos anay sang pilaman ka mga commercial break. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Alauna 59 Action Radio Philippine Standard Time. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Ang ato na DTX 500 capsule. Ina kinahanglanon ginato na adlaw-adlaw para sa aton healthy nga liver. Kinahanglan niya mangin mapagros kun baga ang aton sa niatay gani og galion ginato ng pag-inom sang DTX 500 capsule adlaw-adlaw para sa complete management sini. Tungod ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compound. Kamong nagatinglo sa aton siniatay, may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra sa paghubag sang aton na tamo na natawag nga liver inflammation. Hindi kita na magpasugot kay kun aton ina i-ignore kag patumbayaan, pabayaan, pawalaan, di may tendency nga magaresulta ina sa cirrhosis of the liver or cancer of the liver. So kinanglan kita maatipan nun, talupang dun sa gamay pa lang para nga hindi kita mag-antos sa ulihi. Mintinahon neto na adlaw-adlaw, DTX 500 capsule. Mabakal ina sa nagkalain-lain nga mga butika dira sa inyong lugar. Kag syempre, pwede naton ina man mabakal online. Diri sa amon sa syudad sa Bacolod, pwede man mabakal sa nagkalain-lain nga mga butika. Sa nahambal na ni Tita Wilma, pwede kita magkabakal online sa DTX 500 capsule pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph. Kag ara man sa Kalusuganyan Facebook page. Tandaan lang nga ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika de Alternativo Medicina. Cheryl Dulaca, hello po. Yes, thank you so much. Good afternoon sa imo. Kay Cathy Ver,
Hello, Tito Wek. Good PM. God bless. Likewise, my dear. Yes, beautiful. Heaven. Salamat man sa imo. Kay Action Percival Villamor. Salamat man. Monitor lang kami di sa program mo tawi. Upod ko gapungko si Geraldine Regala sa balkon kay kainit sang tiempo. Kung mainit ang tiyempo lang tawad ang mga kakahuyan sa palibot nyo. Ha? Kung ang mga dahon wala nagahulag, pulo paniho lang. Kay dugay-dugay madupoy-dupoy ang dapyas ang hangin. Nga inyo man mabatyagan tuod na experience na hi, Tita We. Good afternoon, Tita We. Monitor kami di subong sa Mayor's Office sa San Enrique. Kay Veron, kay Killer, kay Asg. Thanks, give ta. Salamat lang dira sa inyo. Yes, kag subong man, alas 2:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton man ay nga Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, ang suplemento. Solo nga suplemento, himo halin diri sa Pilipinas nga may US FDA seal of approval. 100% pure, mangosteen, and natural. Kag 100% organic. Nami, na siya bala kung ikaw nag-experience sang migraine? Nan. Para mapahagan-hagan na pag-atake sa migraine o kung hindi ka permi-permi pag-atakihon sa migraine, gamit ka adlaw-adlaw sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Kaya nga may ikasarang ang aton sa ni Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa pag-neutralize na sang aton sinidugo pakadto sa nagkalain-lain nga mga kaugatan pakadto sa aton siniulo sa aton utok na kinahanglan naton kapin pa imo serotonin bala na kinahanglan gid. Mahapos lang isa lang gid ka tibag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw imo gamiton. Pwede nato ni na magamitan sang tubtob isa ka litro nga mainit nga tubig amat-amat the whole day. Kag pwede mo man ina ma-share sa kung sino nga miyembro sang inyo sini pamilya. Tandaan lang naton, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, kinahanglan kita maging smart, fit, and healthy. Pwede man ina mabakal sa nagkalain-lain nga mga drugstores dira sa inyo lugar diri man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Pwede ina mabakal sa Country Mart diri sa may Mandalagan, kag Consuelo Supermart sa downtown area sa Dalan Gonzaga. Kag sa tanan man nga sang Wakong Chinese Drugstore kag The Generics Pharmacy. Antes man si Tita Wilma magbasa iya sang sulat, hindi kaya nasipletan ko di bala ang sitwasyon. Ay, oo, manumdum lang ko bala. Ang sitwasyon bala dito sa Taal. Hindi, kaya ang Department of Health may ginpahayag mo sa pihak ni bala sang panawagan sang mga pumuluy dito or sang mga local government units nga nagapanawagan sila sa mga donasyon para sa mga biktima sang paglupok sang Taal. Ang Department of Science and Technology o kung ang DOST nagapahanumdum nga daan, no? Hindi nagwa na, di ba? Nagapahanumdum sila sa publiko nga ang pag-donate sang formula milk and feeding bottles para sa mga babies, para sa mga lapsag, ginadumili. Ginadumili under milk code. Tungod sina, hindi pwede kita maka-donate sa mga powdered milk para sa mga babies dito sa evacuation center. So, ang ginhimo subong sa Department of Health, nagapanawagan sila breast milk. Kaya nga, breast milk lang gid ang allowed nga batunon nga donasyon para iya sa mga babies dito sa evacuation center. No? Kasubo, bala kay pinsaro naton pag may mga nanay, may mga iloy nga nagapadidi sa ilang kabataan, kaya pag-preserve sinabala na. Kaya mo nang hambal sang itong DOH Undersecretary nga si Eric Domingo nga ang gatas lamang halin sa iloy ang advisable nga pagkaon para sa mga affected nga mga babies dito sa Taal. Kag wala na sang iban pa nga alternative. Amo lang gid na ang allowed dito. So sa karon ang gobyerno sang Batangas nagapanawagan gid sa mga donasyon sa mga gatas sang iloy.
Pati na ang feeding battles, ang didi, kaya tindira malang na mamutang. Ay, hindi. Ang feeding battles, as mentioned ko kaina, hindi man pwede. I-prohibit, gidya. Kaya ang basihan dira, amo na ang milk code nga ginatawag. So, sa mga iloy dira, nga, hindi, may mga iloy nga damo gatas, di ba? No, mga iloy, no, kung nagapadidi ka mo sa inyo bata, kag ining kabalo ka bala mag-ideya kung paano magdamo ang gata sa imo suso para sa imo sini baby na pwede mo na siya mas-share, pwede kita na makapagkigangot man. Siyempre, dili man sa lokal nga ehensya na ton sa Bacolod, Negros Occidental, ara iya ang Provincial Health Office. Dili sa ito, ara man ang City Health Office. Pwede gid kita na makapagkigangot. Okay, alas 2 siya, the Action Radio Philippine Standard Time. Standby na para sa iton sulat sa sininga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Ay Ang ato letter sender sa karon nga hapon, babayi ni siya, na? Babayi siya nga bag-ulang nakapamana. Ang problema niya na hinungod sa iya bana. Kag ang sulat, kag siya nagapatawag sa ngalan Trisha, kag ang sulat ni Trisha nagasiling. Dear Tita Wilma, ako si Trisha, sang Mansilingan, Bacolod City. Diri kami nag-estarta sa isa ka subdivision. Isa ka tuig pa lang kami nga nakasalsang bana ko. Wala pa kami bata. Ang problema ko, tita, natungod sa iya. Nainit ako tungod abi mo, kinahanglan paginamon nga magpaalam sa akon ugangan sa mga desisyon nga amon himuon. Tita Wilma, wala ako against sa ugangan ko. Galing natalupangdan ko lang sa banang ko. Wala siya sang kaisog sang buot nga magdesisyon. Abi mo, pati gani ang pagpakasal namon, ginpamangkot siya pa na sa iya ginikana natural day ibo. Very supportive man sila nga duha. Ang ugangan ko nga lalaki, labi na gyud ang ugangan ko nga babae. Ta antes kami nag-upod sang bana ko, kabalo ko, nga bisan sang naganubihanay pa lang kami, pero migid siya nagakonsulta sa iya mga parents. Galing amulang gina ang problema ko sa bana ko. Nakabalo siya sina Tita Wilma. Ang hambal gani niya sa akon para hindi siya kuno magsala sa pagdesisyon. Galing ta ako ang nahuya sa ila. Kay nga pati ang pag-budget, ginapamangkot pa niya sa iya parents. Ang dapat ni ako na ang bahala dira, hindi bala? Kung maghambal ko sa iya ta, nagapamati man siya sa akon. Pero, wala siya nagadesisyon nga wala anay nagaagi sa mga ugangan ko. Wala ko na inigi na istorya sa mga parents ko.
Kay basi bala kung ano pa ang ilapin sa ron. Basi ma-misinterpret pa nila, kag awayon pa nila ang bana ko, pati ang ugangan ko. Ang akon naman nga mga parents tita lain yabi ang prinsipyo. Abi mo maayo lang gani nga nagpasugot sila nga makasal kami. Siling nila maayo na nga sa civil lang kami nagpakasal. Kaginsunod ko pa ng gusto sang bana ko kag ugangan ko. Gusto ko tani nga kami na lang nga duha ang permi magdesisyon para sa amon pangabuhi. Kag indi pulos konsulta lang sa ila. Tawe sa imo bi, anong mahambal mo? Kay kun kisa, gasulod sa pensar ko nga, paano? Kung wala na ang duha, paano makadesisyon ang akon bana? Diri lang kutob ang akon sulat. Yours truly, Tricia. Sa aton letter sender nga nagpatawag sa ngalan Tricia, sa imo salamat gid kag maayong hapon. Salamat sa pag-share mo sang isa kabahin sang imo kabuhi bilang asawa. Sa diin, makasiling kita gid man medyo problema sa bahin mo, man mabudlay, ha. Pero may ara man manami, may ara man hindi manami. May advantage and disadvantages ang inyo sitwasyon nga duha. Ha? Pero antes man si Tita Wilma magtugda, syempre, ang aton man na amahay nun ani nga madulot para sa imo sa karon nga hapon. Para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Okay, sa ito na tagpadalas ang sulat kay Tricia sa liwat, syempre, ang hambal ni Tita Wilma. Mahambal kag mahambal kugid sa imo nga, magpakabakod ka lang. Magpakabakod ka para may pasensya ka sa paghangop sa sitwasyon sang banam. Kung ikaw pamangkot ka kay Tita We, kung ano, be okay lang na. Nga, ang tanan, nga desisyon nga himuon para sa inyo pagpangabuhi, kinahanglan ikonsulta gyud sa iya ginikanan. Sa nahambalan ni Tita Wilma kay na Inday Trish, may maayo kag hindi maayo. May bintaha kag may mga disbintaha ang tanan, ha? Miyara ginaya duha ka bahin ang tagsa kahitabo sa aton kabuhi. Ang desisyon nga aton himuon para sa aton kabuhi, di ba la? Kung ginapamangkot mo si Tita Wilma, okay man lang na. Okay lang nga magkonsulta si bana mo sa ugangan mo, di ba la?
Hambal mo gani, antes ka mo nagpakasal. Tanan na lang, okay. Okay sa iya, pero may permiso halin sa iya ginikanan. Kag siling mo pagyad, kabudlay mag-adjust sa bana mo kung amo silang sitwasyon. Pero sa nahambal na naton sa ngalan sang paghigugma, bisan ano pang siling mo mabudlay ang pag-adjust, haksun mo ang iya sini, kinaiya, nga makitaan mo, nga hindi makapayo para sa imo. Tunan mo ina nga bagay, para nga wala problema, kag mangin maayo ang inyo pag-inupdanay sa sulod sang inyo panimalay. Tungod una-una inday Trish, nagapasad pa lang kamo sang inyo pagpangabuhi. Una nga tuig pa lang, isa ka tuig pa lang ang inyo pag-asawahay. Kinahanglan gid man kabalo bala magtindog ang lalaki sa iya hinambalan, di ba? Kaya on the first place, lalaki siya mo, di ba? Basta ikaw ang lalaki, kinahanglan kung magdesisyon mabakod. Kaya ang lalaki sa sulod sang panimalay, pasiling naton, amo ang haligi sang pamilya, kung maghambal, isa lang. Tag-isa lang na maghambal with authority, di ba? Kung ang imo sinibana sa masami, pamangkot gid, kag nagakonsulta sa ginikanan kung anong dapat himuon para sa inyo pagpangabuhi, okay na siya, wala kung na day question. Kay nga, naanad siya yung mga antes pamansang kung anong nga desisyon, nagapamangkot siya sa ginikanan niya. Pero, hindi dapat tanan, di ba? Hindi dapat tanan. Kay kinahanglan, magtuon gid siya nga magtindog sa kaugalingon niya nga mga tiil. Masarangan niya ang iban nga bagay para sa inyo pagpangabuhi. Importante man ang pagdesisyon nga halin sa inyo nga duha, nga inyo gidya halin sa inyo balatyagon, kag sa inyo hinambalan, para matakos ninyo kung bala may ikasarang na kamo, nga magpangabuhi nga kamo lang. Kay nga akon maanad si Mister, nga kada hulag, pati sa pag-budget sang inyo iya nga kinahanglanon sa sulod sang balay, kinahanglan mamangkot pa kay mama kag kay papa, okay man na siya. Ang pamangkot lang galing dira sa ulihi. What if wala na si mama kag si papa? Kag wala na siya sang balik doon nga pamangkutan pa. Ano kadako ina nga kawadon sa iya pagkatawo? Gani samtang ara pa si mama kag si papa, ikaw nga asawa, ikaw man ang dapat magtuytoy kang magpa-intyendi kay bana, nga kinahanglan magmatumato kamo amat-amat sa pagdesisyon para sa inyo pagpangabuhi, para magmangin maayo ang dalagan sini. Makatuon kamo sang ups and downs sa inyo pagpangabuhi, makatuon kamo sa pagbaton, let's say kung may problema nga mag-aabot nga kinahanglan desisyon na ninyo nga mag-asawa. Hindi na magdalagan kay papa kag kay mama kag mamangkot kung ano dapat himuon, di ba? Sa ngalan sang paghigugma inday Tricia, himua ina amat-amat. Kay nga abi mo kung kasal na gani kamo, kung kasado na gani kamo, lalaki kag babae mag-asawa, isa na kamo nga duha. Ang pagdesisyon mangin isa base sa inyo opinyon nga duha. Ano gani Tita We? Priority ni Mr., priority ni Mrs., ikaw or siya kag ang inyo mangin pamilya, ang inyo mangin kabataan. Si nanay kag si tatay palangga naton. Tungod kun wala sila, wala man kita sa kalibutan. Si nanay kag si tatay wala kita nangin amo sini. Kun wala man sila. Sa pagpangabuhi, diin bala kita makatuon. Suno man sa namuklatan naton kung paano kita ginpadako sang aton ginikanan, kag kung anong mga kakulangan, anong mga diferensya nga ato na eksperyensyahan kabudlayan, hindi naton luyag nga ipabatsyag kag ipa-eksperyensya man sa aton kabataan. Di ba? Dira man makita kung paano kita ginpadako sang aton ginikanan. Kag kung ano sila nga klase nga ginikanan para sa aton. Oo, makita naton kung daw ano kapalangga sang iya ginikanan si bana mo, pero inday, kinanglan, maintindihan gid niya ang tanan. Palangga is palangga. Ang hambalon mo na lang, wala man natong balagi na pangayo pa.
Alimbawa, kung magpalayo si mama kag si papa karon, din naton sila pangitaon kag paano kita makadesisyon. Gani kinanglan subong pa lang amat-amat na ta. Amat-amat na matumato, amat-amat kita tikang, amat-amat kita saka para makalambot kita sa ibabaw, di ba? Kung binsihalan siya in a nice way, istorya ha sa maay nga paagi ang bana mo, ha? Nga kinahanglan makatuon siya, makahibalo siya, magpadalagan sa ginatawag nga pangabuhi. Makatuon siya sa pagpadalagan kag paghalong pagbatiti sa ginatawag nga pamilya. Kag hindi lang permi magsalig kay ginikanan, di ba? Kay nanay, kag kay tatay, kay mama, kag kay papa. Tanan hindi mangin imposible para sa imo yung Tricia sa tungod iya sa ginhambal ni Tita Wilma, tungod sang gugma. Kabalo kita kung daw ano ka misteryoso sang gugma, kung ano ka powerful sang gugma, di ba? Kag wala imposible sa ngalan sa paghigugma para sa maayo mo nga handom sa inyo pagpangabuhi. Hindi lang siya ang makatuon, hindi lang siya ang makamuklat sa kung ano ang iya mga dapat himuon, kundi makatuon kamo kung paano ninyo mapag-grow, mapalambo ang inyong relasyon bilang mag-asawa, kag sa ulihi, kung makaangkon kamo sang kabataan, paano ninyo mapadakong inyong kabataan? Siyempre, sa ngalan sang paghigugma, halungan man naton kag padakuon ang aton mga kabataan sa maayo. Diba? 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Sa inyo man dira mga kauturan ang inyo man matugda, no? Para kay Inday Tricia na angot sa iya sining daw ginapaligban niya gid. Kit importante mo para sa akon sino bala may kay sino bala desisyon ang masunod kung ara sa sulod sang balay, siyempre si tatay gid na iya. Ha? Pero kung kaisa sa pagdesisyon, kinahanglan mag-asawa gid kay ang babae kag lalaki gin isa. So when it comes to decision making, kinahanglan opinion ni babae, opinion ni lalaki, istoryan sang maayo kung ano ang mga resulta sina amo ina ang himuon sa isa ka sitwasyon o kung problema nga nagaabot sa pamilya. 2:23 Action Radio Philippine Standard Time. Relax lang si Tita Wilma magabalik pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagli
inspirasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahilangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Action Radio Philippine Standard Time alas 2:28. Padayon man si Tita Wilma sa pagpangalagad sa This Is My Life. Kag syempre man, ang ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule nga 100% pure squalene, wala lamod chemical kag wala sa malay nga side effects sa aton ikaayong lawas. Kinahanglan neto nini para sa mabaskog, mabakod nga immune system. Para syempre hindi kita dali-dali nga matapikan sang kun enuman nga makahalalit sa aton sinilawas. Kinahanglan mo pagbugtaw sa Dr. Pinoy Squalene Capsule. Syempre kung ikaw man may problema sa imo sinidugo, aton dugo, aton blood pressure, blood cholesterol, blood sugar, aton potassium, calcium, tara na sa aton dugo, amo na aton mahibaluan, kinahanglan adlaw-adlaw man na malimpyuhan. Kinahanglan malimpyuhan kag ma-regulate para mangin maayo ang aton pamatyagan. Kung problema mo dira, 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Kung ano man ang imo ginabatsyag, kag may palamang kutanon ikaw, pati na sa atong sa produkto, arang atong Dr. Pinoy Hotline, 4411299, kag namtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopos, Mandalagan. Mabakalina sa nagkalain-lain mga butika diri sa amon sa siyudad sa Bacolod, dira man sa inyo tag sa kalugar, available sa tinan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Yes, good afternoon kay Josephine Puertas, Indang Laurilia, halin kay Ms. Marian Celes. Kay KJ Cristobal Bleaches, thank you, Gid. Mayong hapon, good afternoon, Tito Wilma. Always gid kami ga-monitor sa program. Muliyog lang tamiyo sa Family Apolinario and Ricari family sang Gatuslaw, Candoni. Thank you and God bless. Tawe, monitor lang kami di sa Binalbagan. Tamiyaw ko lang lihog, Tita si Manang Ruby, Yuhan, Nanay, Mama Juliana Roma, si Mama Arlinda Hico, Mama Melba, Chay Mila Olarte Gadamo, nga Gadamo, Inday Risa, ha? Ta Helen de la Cruz, kag sa sister ko sa Kuwait, thanks gid Tita, gapamati gid ni sila subong. From Riza Bernardes in Tugao, kamusta ang sister mo sa Kuwait? Waay man problema dito, okay lang siya, ha? Kinanglan check nyo man from time to time. Action, Tita Wilma Sugaton, tamiyo ko lang mga family Arroyo sang La Carlota City from Britannia, Arroyo. Magandang hapon po sa inyo dyan, Tita We. Tita We, kumusta na po kayo? Okay lang. From Gemar family sang ng Lahong San Fernando, Masbate, 3202. Sa mga listeners natin dira sa Masbate, mayong hapon, kag madamugin nga salamat. Monitor lang kami di sa programa mo, Tita Wilma. Salamat gid. Muni na sa sumagaysay, kag Flossie Saldariaga. Asang Agisan. Abaw, salamat gid sa inyo dira. 8556, salamat gid. Okay, karon lang na sa liwata ang aton nga mga greetings, relax lang. Kay kadtuan anay naton ang mga opinion sa aton mga palangga man nga mga tagpalamati na hinungod sa
gindangop diri sa aton nga sulat ni Inday Tricia. Problema niya, bapamo ka na bala sa problema iyan ni Inday Tricia. Okay. Ari sa pilaman ka mga opinion. Halin kay 4796 sa aton sa ni text hotline. Hi ta good PM, advice ko lang stay strong kag pray gid permi. Amo lang to. Ngayo, could be textmate boy lang ta. 37 to 38. Thanks gid ta. Ang honest lang, please. Sa mga nag-text, nagapakig-abyan sa nagapangayo man sang abyan sa aton programa, ang maayo lang. Aring yung cellphone number, pwede nyo siya ma-text sa 0951 566-4796. Again, 0951-566-4796. Nagapatamyaw lang na si 9795. Check attendance. Okay, salamat. Good afternoon, Tita We. Ang ma-advise ko lang kay Tricia, istoryahon niya ang iya bana nga hindi tanan ikonsulta ya sa iya ginikanan. Oo. Dapat kamo mismo makadesisyon man kay mag-asawa naman kamo ni mag-asawa naman kamo Inday Tricia. Thanks gid to 5692. Mayong hapon, salamat man sa inyo. Hali naman kay 9220. Good PM Tita Wilma, mahambal ko man kay Inday Tricia. Day, ang pangabuhi kinahanglan may gabay man. Basta sa maayo lang man, ara sa inyo ang pagpamati. Kabay sa pangabuhi inyo day ara man Japon, yes. Gabay, yes. Gabay ang ginikanan sa inyo pagpangabuhi. Ara man Japon, sa inyo ang desisyon. Salamat, Tita. Pwede ka pa ngayo, textmate. Aring ako number. Okay, ari pagid kung gusto niyo makig-friend siya, text niyo siya sa iya cellphone number 0948-409-9220. Again, 0948-409-9220. Action Ma'am Wilma, good PM monitor ko sa Action Radio. Tamiyaw ko mga kauturan ko sa amon pagtuluhan. Pagtuluhan, yes. Sa Iglesia Universal Church of Christ. Sa Purok Saging Barangay Igmayaan. Nga ginadumalahan ni Pastor Ronnie Trahe kag mga utod ko nga mga babae kag mga lalaki. Bayaw man, mga lalaki kag babae, mga family trahe, ang kapanamyaw gikan kay Pastor Galeno. Ari ko sa East Home 4, sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Mabuhay ang Action Radio DYEZ. God bless Action, Ma'am Wilma. Salamat man sa imo, Pastor 5912. And God bless you too. Hali naman ka 6689. Mayong hapon tawe. Ang ma-advise ko lang kay Tricia, ang mga bag-o lang kamo pangabuhi. Abis ang ugangan mo ba hindi pa kamo kabalo sa pagpadalagan sa pangabuhian ninyo. Sila niya. 6689. Oo, siyempre basta ga pamuno pa lang. Basta ga sugod pa lang, di ba? Ang ginikanan is ginikanan man. Kapin pa kon concern kag palangga sang ginikanan ang iya sini anak. Araman. Hinay-hinay lang di ba? So salamat Inday Lani 7638 mayong hapon Miss We. Sa letter sender istoryahon mo siya nga dapat magdesisyon siya o pud ka kay asawa kanan niya. Budlay tuod pag amo nga sitwasyon. Paano kon wala na ang parents niya? Sige-sige lang siya. Sige lang siya pa-intiende. Good luck and God bless. Yes, thank you, good Miss Heaven. Action Wilma, hindi ako ya sinapabor. Kay natabo na ina sa akon bata. Ginpadidi sang utod ko, naghalin ang tiyan, gindala ko sa ospital, ginakigan ako sang doktor. Wala ko kabalo, may sakit tuod ko habal sang doktor sa akon. Sa ni guro nga reaction, ato ba lang yun, 40-25 ang imo reaction siguro, ato ba yung hatag ni Tawe kay na nga panawagan sang Department of Health, no, para sa mga babies dito sa mga apektado
nga raya sa evacuation center nga apektado sa paglupok sang Bulkan Taal. Iyan ni reaction. Na? Hindi may magbaton sang donation ang aton ang aton ahensya sa ikaayong lawas kung mahibaluan nila nga may masakit ang iloy nga nagahatag. Kaya hindi man na sila makuha lang tagatas, i-donate no. May screening ba na? Kay konsultahon anay, may ano pa na may interview antes ikaw magpagwa sang gatas mo kag i-preserve nila para sa mga babies dito. But anyway, thank you so much sa concern. Check to na siyang imo, no? Okay, salamat Gil. Good morning. Good morning. Action Radio, greet ko lang happy birthday naning Karisma, 80 years old. Sang Silay City. Halin Kai, 5659. God bless. Okay, happy 80th birthday naning Karisma. Dasig man sang aton oras. Alas 2:37 na Action Radio, Philippine Standard Time. Kay Girlie Talaman, mayong hapon, salamat man. Good afternoon, Tito Wilma. Always gid ko ga-monitor sa programa mo bisan. Ari ko sa ETCS1 gahulat sa anak ko. Kaupod ko mga friends ko. Kay patamyaw na lang Tito Wilma sa mga family ko sa Purok Sam Village, Barangay Granada, Bacolod City. Thank you Tito Wilma. God bless you. Always love you. With matching kiss mo. Kag 4 kisses mo. Apat gid kiss. Salamat sa imenday Joanne Gonzalez upod sa mga parents dira na. Marites Romano, monitor lang kami di sa Magallaon, Cadre Moises Padilla. Salamat kay. Alas 2:38 na Action Radio Philippine Standard Time. Don't worry, si Tita Wilma magabalik para man sa itong tag sa horoscope pagkatapos sang mga ini. Pasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong kalintangan Responsable na pagbalita Kagaya na italang Alas 2:41 Action Radio Philippine Standard Time. Ang ato na ni Panyawan Linaman para naman sa ato mga kauturan dira nga nagaproblema sa pagpalanakit sang ila kalawasan. Sa mga nagaproblema sa pagpalanakit sang ila sini kalawasan, ginatake sang ila mga arthritis o rayuma, sa mga may barikos, ay ang aton Panyawan Linaman ang pinaka the best, pinaka maayo dira. Solve ina gila yun pagi sa pagaplas-haplas ini puro-puro nga duga sang manunggal ang Panyawan Linaman. Ang Panyawan Linaman pwede naton ina mabakal dira man sa mga butika sa inyo tag sa kalugar kag diri man sa amon sa syudad sang Bacolod. Thank you all. Okay? Relax lang anay kadto kita sa pagbasa sang inyo tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope karon nga adlaw Huwebes, Enero 16 tuig 2020. Unawin ito na mga ara sa idalom sang zodiac sign nga Capricorn. Mga natao Disyembre 22 tubtub Enero 19, yes Capricornian. Halong ka sa pagdala sang salakyan kung magdala ka gid man sa salakyan, ha? Kung masita ikaw sang traffic enforcer, ginawa lang dalom kag hindi ka dapat magmangin arogante. Instead, ang himuon mo, suno sa imo horoscope, buksan mong imo paminsaron para sa pagbaton sang iya explanation. Para wala gamo. 3, 12, 15, 27, kag 41 imo mga maswerte nga numero. Purple is your lucky color. Sa mga Aquarius, Enero 20, tubtub Pebrero 18, ay abaw Aquarian, kung puwerte gid ang kaakig mo, kiputay na lang baba mo. Hindi ka magpamuyayaw, ha? Don't say bad words. Hindi na makapaayo. Kag isa pa, Aquarius, ang pinakamanami ang imo iloy. Dayawa ang imo iloy. Kag anaron mo ang imo kaugalingon sa paghambal sang mga maayo nga mga tinaga. Para nga, mayong mga tinaga, mga words, bala nga mga nami. Hindi nga do permi ka lang nagapasingit. Paano mo na ka ma-attract ang swerte? Kinanglan maayo lang. Kag disiplina man sa imo kaugalingon ang mangin rason para maangkon mo man ang imo ginahandom nga figure. So siguro Aquarius, siguro subong medyo chabe-chabe. No? Kinanglan mo na. Disiplina, exercise. Maswerte mo nga mga numero 9, 11, 15, 34, kag 47. Lucky color gold. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub Marso 20, magalapta Piscean ang balita na tungod sa imo pinasahi nga ikasarang. Hindi lang na isa mga mo, no? Mga pinasahi nga ikasarang. Hindi ka lang makibot kon kasunod sina may magagwa nga mga kahisa mo ginain. Padayon na lang ang imo pagka mapainubuson. Mga maswerte mo nga mga numero 7, 11, 22, 39, kag 42, lucky color, shocking pink. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Yes, dugang-dugang ipagyad. Ang imo mga naandan nga ang imo bala na naandan na yang magamit mo para sa imo kaayuhan, para sa dugang mo nga ihibalo, para maangkon mo man ang kahigayunan nga mas pagid ikaw nga mangin successful. Hindi lang di pagsapakain ng mga tinaga nga maka-distract sa imo, nga maguba ang imo concentration. Pabay ilang da hindi sila pagpamatii. Kaya nga, kung sapakon mo, wala kasing makuha nga kaayuhan sa ila, kundi guba ikaw. Kaya isa pa makabulig man sa imo ang regular exercise para nga magbaskog kag mag-ayo ang imo resistensya. 7, 9, 26, 23, kag 42 imo mga maswerte nga numero, emerald green is your lucky color. Sa mga Taurus naman, Abril 20 tubtub Mayo 20, wala ikaw sa mangin problema kung ara sa balatyagon mo, ha? Ang
magpautwas sang imo kaugalingon. Depende niya sa imo. Pagpautwas ang aton sa unod sa aton balatyago, nakadepende niya sa aton. So kinanglan, hindi ka magpa-apekto sina. Ipautwas ko na nung ina, ha? Kung nagagugma ka da, karoon niya kayo napautwas ka, kung maglupok na ka, problema nga na ko, Taurus? Okay. Siguraduhan lang nga hindi ka man makasakit sa balensyagon sa imo isig ka pareho. Lain naman na iyan. May chance naman nga makaangkon ikaw sang bag-o nga karelasyon. Sa mga singles lang, please nga mga Taurus. Mga maswerte mo nga numero 3, 11, 17, 25, kag 38. Lucky caller, Old Rose. Yes, Gemini. Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Sa imo Gemini, kinanglan palawigon mo pagidang imo pagpasensya. Ilabi na gid kon, ang makaatubang mo inang mga tao balang nga may makitid sang paghangop. O te kon makitid na nga daan, kag ikaw lipot pasensya, wala kasang may makuha dira kinanglan stretch mo pagid yung pasensya. Kag subong adlaw may magapalapit sa imo para magpangutang. Kung okay sa imo kag masarangan mo nga pautangon siya, hatagi siya. Pero siguraduhon mo nga may kasarangan siya sa pagbayad kag sa husto man niya paggagamiton. Maswerte mo nga mga numero 11, 19, 21, 27 kag 44. Lucky color, ivory white. Okay, una pa lang ina nga bahin sa pagbasa neton sa mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw. Relax, si Tita Wilma magabalik pagkatapos ang mga commercials. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Standard time, alas 2:51. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tando Ay Light. Tando Ay Light, ang gaan pag may kasama.
Okay, balik si Tita Wilma sa This Is My Life. Kay Christian Roa, mayong hapon kay Mileli Oligo. Tawi live sa This Is My Life Action Radio. Salamat sa imo. You're back, ha? Good noon, Ma'am Wilma, Justice Verdict Security Service staff. Gapamatigid kami. Wala ginaliso-liso ang radio. Gray Hawk Bacolod, may damogin nga salamat and good afternoon. Kay Nicole Ricari Apolinario, always gid kami ga-monitor sa program mo. Lihog lang ko Tamya Family Apolinario and Ricaris ang Gatuslao Candoni. Thank you gid Tito Wilma sa imo salamat mine. Kag kay Anily Canedo Istales. Hello, good PM po. Tito Wilma, monitor kami FB Live. Monitor lang kami di sa Magalyon. Marites Romano, yes, it's done already. Salamat kay salamat gid. Okay, dali gid lang kay tapuson anay ni Tito We ang aton pagbasa sign. Mga nabilin nga mga subject sign para sa aton horoscope karon nga adlaw. Okay, di na gani kita Tito We. Cancer na kita. Sa mga Cancerian, mga netawo Hunyo 23, tubtob, Hulyo 22. Cancer, kinanglan, pangitaon mo ang pamaagi para nga mabuksan mo ang imo third eye. Pangita, kung paano mo ina mabuksan. Maayo nga swerte ang ma-attract mo kung ma-develop mo sang maayo ang imo man pagpakigbagay sa imo pareho. Kag subuman nga adlaw kinahanglan mo desisyonan ang madugay na nga nagagamo sa imo balityagon. Ano ina Cancer? Mga maswerte mo nga numero 5, 25, 29, 35 kag 39. Grass green is your lucky color. Sa mga Leo naman Hulyo 23, tubtob Agosto 22. May work plan ka, Leo. Ang imo na work plan, amoy na mangin gabay mo para nga mas pagid nga mga mangin productive ang imo tuig 2020. Wow, amat-amat ang pag-abot sa imo sang madamo nga oportunidad. Hinay-hinay man sila. Gani kinanglan mangin preparado man ikaw para wala ikaw sang mauyang. Hindi pagpaligara in case kung mag-abot isa-isa, i-grab tanan. Hakson mo tanan, Leo. Ha? Kag kung may ikasarang man ikaw, bulig ikaw sa mga nahalitan sang kalamidad. Leo, mga maswerte mo nga numero 7, 9, 11, 35, kag 24. Lemon yellow is your lucky color. Sa mga Virgo naman na gusto 23, tubtob Setyembre 23. Padayon ang imo pagkamalipayon. Nga daw, permi ka lang yung nagayuhom, permi lang nagapirot ang imong mga mata sang kalipay nga mabatyagan mo. Karon nga adlaw, anuman ang ginaatubang mo, kinahanglan ipakita mo nga malipayon ikaw. Kahibalo kagid bala suportado ka sang imo mga palangga sa kabuhi. Isa mo man kakatubo-tubo ang mga kinahanglan sang imo bulig, hindi mo inapagbalibaran kung masarangan mo. Virgo, maswerte mo nga mga numero 9, 13, 19, 31 kag 25. Lucky color beige. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Yes, Libra. Sige-sige man ang abot sang grasya kay Libra. Gani kinanglan mangin malipayon man ikaw. Kay kinanglan bukas palad ka man. Ilabi na sa mga nagakinahanglan. Be generous, my dear. Ha? Kag subong adlaw may posibilidad nga matunga ang imo atensyon. Subong adlaw matunga ang atensyon kon iya gid atensyon tawi ho gani. Matunga ang imo atensyon kon duha ka bachelor ang dungan nga mga magapangaluyag sa imo. Abelon laon gid ya. Maswerte mo nga mga numero 11, 15, 29, 44 kag 8. Lucky color cream yellow. Sa mga Scorpio naman, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Scorpio, isa ka tao magatako sa imo pasensya karon nga adlaw gani magpakabakod ka. Amangin colorful man ang imo kabuhi kon matun-an mo ang leksyon nga nakuha mo halin sa isa ka masalimuot nga natabo. Bago nga career ang nagahulat sa imo kag natalana nga amo ang magabago sa imo kabuhi. 13, 19, 23, 39, kag 40. Mga maswerte mga numero. Your lucky color,
Peach. Sa mga Sagittarius naman, Nobyembre 23 tubtob Disyembre 21. Ang mga desisyon nga imo-himon karon nga adlaw makabig nga one chance for a lifetime. Tandaan mo na Sagittarian karon nga adlaw, gani pa man saron mo sang maayo para wala ikaw sang kanugunan sa mga masunod nga tuig. Permi konsiderar mo gid na iya Sagittarian na i-konsiderar mo gid permi ang kaayuhan sang kalabanan. Mga maswerte mo nga numero 9, 6, 27, 31 kag 33. Lucky color navy blue. Nabatian nato ng tagsa naton ka mga horoscope paagi man sa itong tagsa ka zodiac sign karon nga adlaw Huwebes na Huwebes. Enero 16 tuig 2020. Dumayong yuhum sa mga iloy sang puluyan kay ti may nabaton ka mo kagabi. Siyempre sa mga partners ninyo kay ti kahapon ano gani sweldo day. Anyway, okay lang na tawi. Pero relax lang, si Tita Wilma magabalik pa pagkatapos ng pilaman ka mga importante nga mga commercials. Yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Magkulunod kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong kalintangan, responsable ang pagbalita. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy,
cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Alas 3:02 na Action Radio Philippine Standard Time. Tita from Pangga. Kumusta tita? Pangga Dubray sang sumaga pamati kudi sa Pampanga. Aba. Ali naman kay Lensky Zulweta mayong hapon tita Wilma Tamiyo ko lang family Zulweta kag sa utod ko baby Choy Zulweta kag kay Juvie hinablos ko na si Marani especially sa ilang mama Artemio Zulweta kag Papa Mariano Zulweta dira sa Maaw balikutok ni Jagata sa Balaa Ilog. Thank you gid Tita We. Salamat man sa inyo pag-upod kay Tita Wilma karon nga hapon. Kag Tita Wilma, good afternoon. Pa-shout out lang sa kay SG Mondia Diaz and Mondia, ga-monitor kami di sa Amon Post sa Jezayas Eroreco at Kierda Assets. Madamo ginya salamat. Jomar de Vinagracia. Kag nagaupod man sa iton karon nga hapon si Raul Durilag Hilborion, mayong hapon. Tatski Tortosa, may damo gid nga salamat sa imo, kag maayong hapon. Thank you for the happiness and love Cheryl Dulaca, mayong hapon, kag may damo gid nga salamat sa imo. can bring. Okay, ang aton man Zenthone Plus Coffee Mix para sa aton coffee break. Siyempre, Zenthone Plus Coffee Mix, himo ina siya sa puro-puro nga balunggay Zenthone kag soya. Amo na makasiling ka nga may kapika na may bulong ka pa. Tungod nga sa isa kita sa Zenthone Plus Coffee Mix, may mga vitamins kag minerals kita nga makuha plus insoluble fiber pa. Ang insoluble fiber makabuligid sa pagtinlo sang aton colon o kon aton man tinain. Ganyan yung panahulat, dugay-dugay. O, pang pinaka mo, ako makuha na ko ininit. Kaya dugay-dugay, mainom naman ko. Gani ka mo man. Pwede ka mo kabakal sa mga tsindahan dire sa inyo tag sa kalugar. Kag pwede man kita makabakal online pagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph kag sa Kalusuganyan Facebook page. Ang authorized online distributors in Zenthone Plus Coffee Mix amo ang Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicina. Tita We, share ko kung bakit dami dilobyo sa mundo. Siguro may pagkukulang ng tao to believe God. Dapat siguro we repent and fully committed to God at all times. Thanks, Tita, and God bless you more. Much love. Luisa Baron, thank you so much sa imo kag maayong hapon. Mary Lucatinoy, salamat man kay Manjo Arneco. Okay, damo pa man, pero pasensya na. Tungod si Tita Wilma, wala na sing panahon pa. Gani kita magpaalam sa itong pagpangalagad sa This Is My Life. Karon iya nga hapon, Huwebes. Enero, Justice Ace tuig 2020. Ang etong sa quote of the day nagasiling, a happy life is one spent in learning, earning, and yearning. I can't say goodbye. Sa liwat, madamo nga salamat gigag sa akon man mga partners sa technical control, Action Elmar Madera, upod man si Action Elray Dutilos. Kagamon damit ako mga interno. Thank you, Kid. Ha? Kagpasensya, Kid. Sa ngalan sa among station manager, Action Nona, di maalam magbanwa. Productions Chief Action Rex Cantong, si Tita Wilma magapaalam. Kag nagapasalamat, tub-tub naman liwat boss. Standby sa magtahong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Iba
Ipa-action mo. Importante ng mga pahibalo. Ipa-action mo. May dapat pahibaloon. Ipa-action mo. Mga panawagan kag pagpahibalo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!